Banwa sang hinubaan nakarecord sang unang kamatay o kung napatay bangod sang COVID-19. DPWH magatanom sang 2,500 kapuno bilang baylo sa 25 kapuno nga gintapas sa Barangay Singkang Airport. Sa balita nasyonal, clinical trial sa ivermectin kag melatonin pati gayunon sang FDA. Mas paghalog sa quarantine kag testing protocols hindi pa pagtugutan sang presidente. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Abos. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. May tis... Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. No? Good morning dira sa yari na ko sa dalom. Sa kay Alex Montesa, maing aga. Maria Cecilia Malan, ako na Malan. Good morning dira man sa imo. Kag kay okay. Sa kay Tess Duran, manghud ko niya, tuto sa Saudi. Oo, nan. Good morning dira sa imo. Musta Tess? Kay Kelly Jelly sa US of A. Good morning mga kay Mr. Biboy Villasor, kay sa pamilya niya sa DSB. Salamat gid for the 50 stars. Nga ginsend. Daday Hilado, good morning man. Okay. Basahab lang kay ko. Hindi ka basa. Okay, wala ko Hindi din ka internet. basa? Okay. Joy, wala din internet, Joy. Wala nang balanta ka nga wala Ano gani. naman? Bia Jonathan, good morning man. Greet ko no si Peloriana kag Bia family sang Barangay 4 Sipalay City. Oh, sige. Ikaw lang natanay. Atia Kim Riman, kay Raymond, ako Reynald Cubid Villavicencio. Happy viewing man sa taga-Hinigaran. Kay Remar Hicano Halyasgo. Monitor sila sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyo niya dahil ko ng family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Mary Joy Camero, good morning man sa imo. Kay Homa Lumena. Raymark Estares, Adonis Pabon. Good morning man, watching sa taga-Barangay Banago. Kung no regard sa taga-Barangay Banago. Watching live from Singapore. Joy Ann Ogdamen. Kay To Robin, kay Josephine Escamilla. Ginatam niya man. Si Alex kag si Ma'am Kelly Jelly ginapatamyon si Ma'am Van Mayo, si Ma'am Vanessa Mayo to subong sa Las Vegas. Rues. Si Noel Amar, no? Si Dennis Richard Tibora, mga taga AFC nag-send one siya another 50 stars si Ma'am Kelly Jelly. Thank you very much. Wow, salamat. Vicente Semiliano, Jacqueline Del Mundo Makawili from Makawili family sa Barangay Tampalon, Cabancalan City. Si Andre Polanco, nag-send man si Andre 45 stars. Andre, thank you very much. Thank you so much, Polanco. Ayaw ka dugas lakwi dila kung Andre. Andre, kalakoy. Pero dugay di ang ano ko yun. Ano kita? Rosana Silpao, wala kita, tsansa. Ari na, connecting na. Watching from La Carlota City. Sa kay Hana Eliane, monitor from Saudi Arabia. Pa-shoutout ko ng family Dilar. Uy, Action Boy, may ara gali ang Action Radyo Bacolod ha sang Mobile Community Pantry. Mobile. Yes. So anong tabo sinadra? Ang matabo si Action Boy, basta panumdumon mo lang gid nga kuhaon ang kinahanglanon kag magbulig sang imo sininga Masarangan. Masarangan. Ang masarangan lang, hindi kailangan magpasobra-sobra gid go. Oo. Kumay, mo silingon ini ka aton nga Mobile Community Pantry. Hindi lang ni siya para nga maghahatag lang sa nagakinanglan kundi nagabaton man sa mga nang sobra bla sa imo na sa masarangan mo pwede ni mo damo Action Boy actually sa iban nga nga lugar ya. First to may gin feature nga isa katigulang nagabaligya siya sang bitso
bitcho-bitcho na bala. Nagpamangkot siya sa organizer kung pwede siya kakuha. Pagkuha siya sa bitcho-bitcho, pagkuha siya sa mga ulutanon, ginbulo siya bitcho-bitcho. Hamdi kay basi may kinanlan gusto magkuha. Amo na saya. Nagalibod lang man ko mo para may makaon ko. Galing kay subong may nakuha na ko di sa inyo. Tayang ginlibod ko, dire man nandidanan. Amo nang nami nga mga gatasan. Unlike to sa mga nagkalapicturan, to malang isa kat... Atong nang hakot sila. Ato sa Pasig. Beti isa ka tray sa itlog. Nag-viral na sila sa social media, bro, no? Mga babae ito. Oo, grabe. Kamu ka mga babae, hindi ka mo magpatama. Ano mo na? Hindi ka mo magpatama sa mga itlog. Ano mo ka mo man? Diba sila magkuha ka lang sa suno sa imo kinanglan. Diba siya, pila kabilag ang isa ka... 30. Oh, diba si 30 sa kabilag sila balay. O kon polo, para may pamahaw. Sobra naman na yan. So kung nabot silingon, ina siyang community pantry, nang kuha na siya na ubayanihan, wala nga bululigay, nagabulig bala. So may nagahatag na da. Yes. So kamo naman yung nagakinanglan, suno lang sa imo kinanglan. Correct. Hindi ka mapasobra-sobra. Kay base April 24 ni ha. Hindi ka mapasobra-sobra kay base ikaw ang madunlan. Oo na. Stop. Basta April 24, Saturday, ARB Mobile Community Property. Okay, sige. Pantry. April 24 pa. Yes. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gin-report ang Rural Health Unit sa Banwasang Isabela ang kaso sa pagkapatay sa COVID-19 sa isa nila ka-residente. Sa COVID-19 update, ang RHU Hinubaan ang napatay isa ka babae nag-edad sang 74 anyos sa Zone 4, Barangay Bakuyangan, kagwala sang travel history. Ini siya nagabatiyag sang masakit nga diabetes, hypertension, kag chronic kidney disease. April 17, sang ini ang gin-admit sa Eleuterio Dicena Memorial Hospital bangod sa pag-ubo kag abudlayan sa paginawa. Ginsaylo ang pasyente sa Bacolod Queen of Mercy Hospital sa Iroreco, Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Las 8 sang aga, April 19. Sa ini siya ang ginakuhaan sang RT-PCR test kag nagpositibo sa COVID-19 sa resulta ng pagwa alas 4 sang hapon. Napatay ang pasyente kahapon, April 21. Las 9:15 naman sang aga, Abril 21 nga na-record sang RHU ang hinubaan ang may 4 ka aktibo nga kaso sang COVID-19 nga subong naka-isolate na sa EB Magalona Healing Center. Umpisa naman kahapon nga adlaw Abril 21, suspendidong serbisyo sa Eleuterio T. Dicena Memorial Hospital sa Barangay Bakuyangan Hinubaan tubtub ang pagwa ang resulta sa swab test sa high-risk individuals sa kung mga personnel nga na-assign sa amo nga hospital. Sa ginpagawa nga pahayag ni Chief of Hospital Dr. Gigi Lucille Felicitas Versosa, may patigayunon nga pagpanindlo kag disinfection sa emergency room, OPD, triage area kag female ward. Ang radiologic kag laboratory department ay ipadalom naman sa terminal disinfection. Ipaydalo man sa mandatory RT-PCR testing ang 7 ka mga personnel sa among hospital nga ginalakipan sang 3 ka mga utility workers, isa ka security guard, isa ka nurse nga nakadestino sa ward, isa ka ambulance driver kag isa ka junior consultant. Magapadaan ang serbisyo sa administrative office, NOC HP Pharmacy Department kag Dietary Department. Bukas man ang emergency room, apa maka-akomodar lamang sang extreme emergency cases. Samtang may kabilugan ang 15 katao ang napatay sa siyudad sa Bacolod bangod sa COVID-19 sa bulan lamang sa Abril. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang sa 15 nga nagkalamatay, duha dire ang mga doktor kay isa ka 62 anyos nga empleyado sa siyudad sa din Martes lamang adlaw nagtaliwan. Suno kay ang bulan sa Abril ang may pinakabadabo kaso sa nagkalamatay sa COVID-19. Bangon nga naglambot sa 15, samtang sa nagligad nga bulan, manubo lamang ang death toll. Suno pa kay ang sang bulan sang Enero, 3 lamang ang total death toll, Pebrero 3 kag Marso 5. Nagpanugyan si ang sa Bacolod noon, nga kung makabatsyag sa sintomas sa COVID-19, gilayon magpadulong sa BRO Center nga nahamtang sa Base Center para mausisa kang mapaidalom sa swab testing sang mga otoridad.
Naglabot naman sa 32,919 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 278 ka bago nga COVID-19 infections. Nanguna probinsya sang Negros Occidental sa may madamo nga bago nga kaso nga may 99 ka local cases kay isa ka apor. Ginsundan sa syudad sa Bacolod nga may 52 ka local cases, Aklan nga may 40 ka local cases, probinsya sang Iloilo nga may 27 ka local cases, syudad sang Iloilo nga may 18 ka local cases, isa ka LSI kay isa ka ROF, Antique kag Capiz nga may tig 19 ka local cases, kag Guimaras nga may isa ka local case. Samtang 81 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 27,457. Ang Western Visayas nga may pulo ka bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 856. Sa ibang baraton nga balita lokal, magapadigayon ng DPWH Bacolod District Engineering Office ang tree planting activities sa bagong silang Don Salvador Benedicto karon nga adlaw Huwebes. Ini nga mga tanom ang replacement o kun bulos sa 25 ka mapuno ang gintapas sa Dalan Araneta sa Bacolod Old Airport. Si Bacolod District Engineer Jaime Haveliana ang nagpadala sa sulat kay Councilor Carl Lopez nga nagapahibalo sa sining aktibidad. Nasaan sa sulat ni Haveliana nga 2,500 ka mga saplings ang tanom baylo sa gintapas nga kahoy sa Bacolod. Sa impormasyon gikan sa tanatapan ni Lopez, ang DNR amo ang nagpili sang lugar kag nagpabutyag ang Environment and Natural Resources Bacolod pagi kay sa head ni si Nelson Cedillo nga wala na sang public lands nga available sa Bacolod para sa tree planting. Sa iba naman nga balita lokal, ginatrabaho sa karon sa dredging team sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpadalom kag pagtinlo sa mga obstructions sa suba sang puno o sang barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant John Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRRMO, subong ukon kahapon Miyerkules na nag-umpisang team sa pagpadalom kag pagpalapad sang suba. Ginpatag ni Vargas nga inay inisyatibo sa ila talatapan bangod ang among nga lugar ang isa sa mga ginabaha sa tion nga magbuo ang ulan. Kalabanan sa mga obstruction sa lugar, amo naman ang mga basura kag soil erosion. Samtang nagpahayag naman sa pagkadismaya ang pila ka mga team leaders kag coaches sang RGS World Marketing Corporation matapos nga wala nagpakita sa ila si Rodolfo Garcia Solarda, tag-iya kag CEO sa mga kompanya nga nahamtang dira sa Group K sa Barangay Tangub, syudad sang Bacolod. Sa press conference kahapon nga adlaw, ginpahayag ni Marijo Solamon, isa sa mga investors kag coach sang RGS, nga nagapangtubang sila sa karon sa mga problema nga ginbayaan ni Solarda bangod wala na nagpakita pa sa ila halin pa sang tilekdan nga bulan. Duman pa ni Solamon, hindi nila masarangan ang pagsabat sa linibo ka mga investors kung saan umabalik ang gin-invest sa mga ini matapos nag-pull out bangod sa issue sang investment scam. Bangod sila nagdangop si Solamon ang grupo sila sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG Field Unit diri sa Bacolod kaya nagpangabay nga imbestigahan ang inaligar investment scam. Sa katapusan nga balita lokal, ginaabi-abi naman sang Negros Occidental Police Provincial Office ang Community Pantry Project sa mga kapulisan sa syudad sa Escalante, Sagay, Sipalay, Murcia, kag Toboso Municipal Station matapos ginbuligan sa mga nagakinahanglan sa ilan na sakupan. Sunod kay Lieutenant Abigail Dunasco, spokesperson sang NOCPO, sa pihak sa pandemya, positibong pananawan sa mga kapulisan matapos na pamatutan nga madamo sa mga may ikasarang sa kabuhi ang voluntaryo nga naghatag sang bulig, kutob sa ila masangrangan kag alalangay nga ginapanagtag sa mga nagakinanglan sa ilatag sa mga komunidad. Ginpahayag man ni Donasco nga samtang ginapatigan ng community pantry, estrikto man nga ginpatuman man sa mga kapulisan ng standard health protocol. Clinical trial sa ivermectin kag melatonin patigayonon sang FDA. Samtang mas paghalog sa quarantine kag testing protocols, hindi pagtugutan sang presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagservis. Ara ka na, Aksyon Eden? Aran ako. Sige. Abe, di ka na. Kaya ako nagkalapanas na di oh. Ay, ano naman? Sige lang. Good morning, Danay, kay Maninoy, Ruperto Juan Bolgalio. Yes. Good morning, kuno kag-welcome kay Ma'am Vanessa sa Las Vegas. Ato na to. Zena L. Welcome dira sa Las Vegas. Kaya ito na to si Ma'am Vanessa Mayo. Yes. Thank you so much, Danay, kay Sir Vicente Emiliano for sending 45 stars. Yes, thank you. Jack Pinongan, good morning, man. Pinunggan ko Ha? Pinunggan. Isa lang ka, G? Sige na mo ginasa. Pinunggan gina siya kay kung buto G karon kalaway na siya. Ay, ikaw na lang decide. Kay President, of course, Dennis Richard Tibor Roma, good morning, man. Sir Alex Monteza. Joy Pineda sent 75 stars. Yes, Thank kilala you so ko na much. si Joy Pineda. Kilala ko na. Thanks, Joy. I think ato na to sa Sakuan. Ato na to sa siguro man sa Saudi Arabia. Ay, true. Bongga, no? Pangga R. Regino, bongga nga aga ko, no? Good morning. Kay Ryan Barcelina Balumaga, good morning. Mangkot lang bisan tani kung bisan nakavaksina need pagid magpa-swab test puli dira sa yes need gyapon kay protocol ina Sir Ryan. Daday Hilado, good morning. Sir Ron Villanueva, good morning man sa HMOM Medical Specialty Center, Talisay City, of course. Asawa nga si Carol kag sa duha niya kabata nga si Ron Daniel kag si Bless. Good morning. Ma'am Kelly Jelly, sakto gid, better give than to receive. Yes. Kay mas nami ang feelings na nagapanghatag. Salamat. Kay Leda Yamagishi, sent 100 stars tanan. Wow, bongga. Salamat. Joseph Pacifico, good morning man. Watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Salamat. Raul Gavili Jr., watching from Himamaylan City. Leda Zamora Yamagishi, nag-send ako star. 2 times sa isa ko ka FB account. Amo ni si si Ma'am Leda Yamagishi. Si Baryaga Ray, good morning man from Barangay Pandanon DSB. Dennis Nuestro, good morning. Jonah Garcia, good morning man sa family Garcia kuno Generalao family Baladhay sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bagos City from Quezon City. Follow mo, Action Boy. Kay Martin Aliling, good morning man. Noel Amar, dira sa may
Canada, no? Yes. Joval Trinidad, good morning sa Cabancalan City. Russell Gomez, kay Donna Navarte Macario, kag kay Joy Arbias. Aha. Kay Maria Rivera Murayama dira sa Japan. Watching lang kuno while cooking, no? Oo, kahit ila shitty na sila. Advance sila to 1 hour. Ay, dito? Okay. Erelberto Matapaha, sa Matapaha family sa Cane Town, Vicmico. Rosalina Arellano Espadero. Ang well-known, ano nang kinuwal man ang nabakulo sa... Tapas tubo, subong niya tapas kahoy na. Ang Negros Occidental, sir, okay. ang tapas tubo. Kay Hada Carol Montoya, dira sa Quezon Good City. morning, Good Ma'am morning, Carol. man. Sa kay Kim Harvey, watching from Hinubaan. Community Plantry lang kung si Dennis. Mo yung dance. Joel Deliesan, no? Arnel Deles. Motor lang kami din sa inyo sa Backup 6. Oh, salamat. Pero may double action boy kang monitor Yes, ang mga kapulisan sa Station 6. Good morning, mga sirs. Sige, go. Kay Bambi Padernal, good morning man. Corazon Villasis Gayo. Greet nilang Carbaho sa family, especially siya Big Boy, Calis Shello, and Bruno Lasalville Mansilingan. Ma'am Maria Luisa Melos, good morning man. Kag siya sininga Bana Sir Melchor. Of course, kay Teacher Romela Arevalo, kag Tito Shello, and kay Inday Excel dira sa Bago City. Mary Jane Refuerzo, good morning man sa Sana Tahonera. Halindi sa Manila, magpaswab pag-abot na mapaswab palit. Oo, yes. No, action boy. Ano na, kung nagpaswab ka, kung makulod ka, within 72 hours. within 72 hours, hindi ka na kailangan magpaswab na rin. No? Yes. Kung may swab test ka dira, within 72 hours, pag puli mo di, why ka na kailangan Oh, i-swab. correct. But kung na, katoligan, naapektuhan kasi sa moratorium legal, consider nila, provided nga pag-abot mo di, mapaswab Mapaswab ka. ka. Oh. Perfect. MC Benzon at Chival, good morning man. Ma'am Annie Raffles, Ohio gozaimasu from Japan. Ma'am Vanessa Mayo, grabe si Ma'am Vanessa. Bisa naglagaw to sa upod yung gapon ang pagtanaw sa ARB. Let's eat na tako no Korean night. A night. Wow. Korean. Sige. Noel Pahilanga, good morning man. Sige, standby na kita sa aton mga dugang nga mga balita. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Patigayunon sang Food and Drugs Administration ang clinical trial sa anti-parasitic drug ivermectin kag sleep-inducing drug nga melatonin para may baluan ang pagka-epektibo sa may batok sa COVID-19. Ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga si Presidente Duterte ang nagmando sa Department of Science and Technology nga magpatigayon sang clinical trial para sa ivermectin para may baluan kung pwede nga bulong sa mga tao. Una na ang pahayag sa DOST nga hindi na kinahanglan ang clinical trials para sa ivermectin bagon may 20 ka trials na nga malapit matapos kag 40 pa ang ginapatigayon sa nagkilailain nga pungsod.
Ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ginatagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Food and Drug Administration sa otoridad agod tapnaon ng illegal traders ng anti-parasitic drug nga ivermectin kasunod sa ginaduso sa pila ka sektor nga gamiton nga bulong para sa COVID-19 patients. Sunod kay Roque, tuyo siniagon mabutang sa seguridad ng publiko subong man malikawan ang ano pa nga mga komplekto. Dugang pa ni Roque, hindi may baluan sang PNP kung ano nga bulong ang ginadumili sa mga ibaligi arason nga kinanglanon sa koordinasyon sa FDA para sa tanan nga operasyon. Giing klaro man ni Roque nga ginmanduan ng FDA nga kung untaton ang pagbaliga sang ivermectin para sa veterinary use nga ginaparipak bilang human grade lakip na ang wala pa may baluan kung bala safe nga gamiton sang tao. Samtang ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pa siya handa nga tugutan ang mas halog nga quarantine kag testing protocol sa pag-abot sa mga overseas Filipino workers bangod sa posibilidad nga mahimo mabutang sa alang-alang ang ikayong lawas ng tao sa karon nga ang pungsod padayon nagatingwa sa pagtapna sa COVID-19. Sunod sa Presidente, hindi pa siya handa sa nasambit nga matikang bagod hindi masiguro kung saan sino ang matapikan sang virus. Nagpatigan sa pagsapol si Presidente Duterte kagabi, upod ang mga eksperto agud aktuhan ang apilar ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga gilayon i-test ang OFWs kag panubuan ang adlaw sang quarantine period sa hotels o kung sa isolation facilities kasunod sa ilang mga reklamo nga kabudlayan sa karon bangod sang malawig nga paghulat. Nag-apela naman si Ana Patricia Non sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga lantaon ng popularidad ang community pantry initiatives bilang isa ka wake-up call sa gobyerno agod na makita kung anong kinanglanon sa karon sa mga Pinoy. Sunod kay Non, ang mga tao hindi magpila para kung maglinya para magkuha sa pagkaon sa community pantry kung kinanglan sang bulig kay ini ang naeksperyensyahan sa naglain-lain nga lugar sa pungsod. Ginpahayag naman ni Non, organizers sang maginhawa community pantry sa syudad sang Quezon nga madamo nga pantries ang nagwa sa naglain-lain nga lugar sa Pilipinas, bangod ang tao mismo nakakita nga nagakinahanglan sa ang ilang mga tupad balay. Antes pa sa pagpagawa sang iya mensahe sa presidente, ginpahayag ni Nan nga ginaabi-abi ang tanan ng community pantries nga wala naglantaw sa reliyon, gender kag political affiliation. Ginpahayag naman ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. nga ila o sisaon ang posible koneksyon sa community pantry organizers sa Communist Party of the Philippines. Suno kay Esperon, ginasuportahan sini ang community pantries apang wala pa sa anuman nga desisyon agot sa posible koneksyon sang organizers sa insurgency sang komunista. Doon pa ni Esperon, partikular nga usisaon kun bala, gina-advertise ang organisasyon nga mahimo i-trace bilang front organization sang CPP-NPA. Palayag pa ni Esperon, nga ilaman usisaon ang posible partisipasyon nga maiban nga agenda kag himo na nasambit nga proyekto para sa political kag agitation purposes. Ginpahayag naman sa Malacanang nga hindi dapat pasilabtan kag punggan ang mga nagatuhaw nga mga community pantry ang tuyo ang iduso among bayanihan. Ginhimo ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang pahayag sa tunga sa ginahimo nga red tagging sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa nagapamuno sa community pantry sa Quezon City. Ginpahayag ni Roque nga suportado sa Malacanang ang paggawa nga pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga nagapauntat sa kapulisan sa pagpasilabot sa mga community pantry. Sunod pa kay Roque nga gintirespeto sa palasyo ang bayarihan sa mga tao pero dapat man nga mapatuman ang minimum health standards sa mga community pantries. Dugang pa sini nga hindi dapat ginapunggan ang ginahimo nga bayanihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 33. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Bio ang pinakabago. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 34. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.